Mga manugbakal nag-umpisa na sa pagpamakal sang bilog nga mga prutas nga tradisyonal na nga ginahimo sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Ining itutukan ni Zen Kilantang. Ang bagong tuig ang isa sa mga selebrasyon nga ginahandaan sa mga Pilipino. Sa diin ang introdusyon na sa mga Pinoy ang pagpreparar sa lamesa sang 13 fruits. Naanda na sa mga residente ang paghanda sang bilog nga mga prutas sa pagpati nga nagadala ini sang bugana kag swerte sa bugos nga tuig. Gani pila ka adlaw antes ang pagsug-alaw sang bagong tuig, madahog na ang baklanay sang prutas. Kundi tradisyon na ni isang Pinoy nga taga New Year may mga prutas sa sa lamisa nga tag pila ka pila na 30 na amo na. Hindi pa gani. Gapangita pa ko di gani As usual, mga apples, pears, oranges, kung ano da nga ginasiling nila, nga bilog-bilog kay pampaswerte, kung ano siya sa kada New Year. Buhi naman ang negosyo sa mga nagabaligya sang prutas sa diin nagabaha ang display sa downtown area. Suno sa mga manugbaligya, bisan pa nga may pagsaka sa presyo sa mga prutas ini nga tuig, wala na sila nagpamahal, ilabi na nga may pandemya. Mga tao subong wala man kwarta biskan nagtaas-taas ang presyo amo man nga baligya namon sang inyong sang grapes amo na ang naton sa atong katigulangan nga 13 fruits bla pinanubli ta. Nagapabilin sa 10 pesos ang binilog sang apple, 25 pesos ang dalago nga orange, 120 pesos ang kilo sang grapes, 300 ang pears, tag 350 pesos ang lemon, 200 pesos ang kilo sang longgan, 180 pesos per kilo naman ang chico. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.